Sa hindi updated, sa latest chismis, ari ang fresh chika. Hotel, kag mga vloggers. Nagrinumba sa social media. Gani, partido pipo, plastar pamati. Kay silang aton pag-asintensyahan subong adlaw. Hotel, kag mga vloggers. Aton pagatimbang mo ng ilang mga kasalanan. Ini akon gid lamang opinyon. Gali kung kamo may inyo man nga opinyon, pues paghimo ka mo sang video, respetuhanay wala basto sanay. Okay? Sa issue sa hotel kag sang vlogger, ang isa sa ila may gamay nga sala, ang isa yabaw dako gid ang sala. Gani unahon tang gamay lang. Sa mga vloggers, kon kamo, hindi lang sa vloggers, kon kamo may plano mag-staycation, bakasyon, basta mag-check-in kamo, tandaan nyo gid ini una. Hindi pag-isabit ang towel sa babaw sang lampshade. Kay base magsalaylong bol-bol digto. Kaduha. Kung mahigko ang kaldero kag kalaha, hindi pag itong-tong sa ibabaw sang dining chair bisang gitong-tong nyo pa sa tray sang itlog. Ilabi na gid kung ang buli sang kalaha kag kaldero baw. Perte na kagarhom. Perte na ka itom kay kalain gid lang tawon. Ikatatlo. Hindi kita maminsa nga tungod nagbayad kita may maninlo, may masunod sa aton higko. Mangin considerate sa mga nagatrabaho dira. Ila inagamit dapat halungan naton. May nakabutang gid dira bes kan din maintain cleanliness. Simple gid lang. Hindi po silingon nga nagbayad ka, madinamak na lang ka. Kung ikaw daramhak sa inyo balay, ibilin digto, hindi na pagdalon sa iban nga lugar. Medyo dako-dako nga sa laong. Sa management, gani una, ang mga guests nagbayad sa insakto. Nagbayad sa insakto nga oras. Wala sila nagdalagan. Wala sila sang may ginpang guba. Siguro kung may nagkalaguba, nagkalabuka ang mga pinggan, nagkalabuka ang mga baso, nagkalaguba ang mga gamit, mga appliances, pues i-post ninyo. Pero kung wala man sila ginhimo, nagdinamak lang man sila. Bawgin post nyo, gintag nyo pa sila. Anong gusto? Awareness? Hindi ko magpati nga awareness, kundi pakahuyaan sila. Kaduhang punto. Kung sa management, wala ka muna training. Wala ka muna training. Ang sari-sari ang mga tao. May matinlo, may mahipid, may mga damak, may mga daramhak. Itani ka mo adjust. Kita ninyo nga mahigo, limpyuhin. Kung nagsubra gi kahigo, i-charge ninyo extra. Ma-charge kami extra kay limpyuhan ninyo kan man nakadamak-damak sa inyo. Wala problema. Pero inang i-post para mahuyan sila. Lain ina nga istorya. Kung ginpanghimo sa mga guest, paanong housekeeping, madurok-duyo na lang sila. Katatlo nga punto. Kung makita ko ng video ba, Diyos ko, dumakordam ako mag-check-in sa inyo. Although ako wala yung problema, kapang-limpyo ako. Dumakordam ang mga tao mag-check-in sa inyo. Kaya basi makahuyan sila. Kung may sala sila, kung magdinamak sila, mahuyan sila. Imbes nga i-promote ka mo, naguba pa ka mo yan sa social media. Simple gid lang na, kadataho lain-lain. Lain-lain ang kadataho. May mga matinlo, may dinamak. Siyempre, adjust ka mo. Kaya ka mo kapangitas ng customer. Unan. Ika-apat. For example, nagbakasyon, ganit yung mag-relax. Nagbakasyon para magpahuway-huway. Tapos anong himuon po, Diyos ko, na yung hangover. Aga pa kong mabugto, kaya maglampaso. Aga pa kong mabugto, kaya maramanghugas sa mga pingga. Manilhig, mang-gardening, tanan-tanan na lang. Bakasyon balain na. Hindi, di ba lang. Kanibus. Tarungan ninyo, Jaka. Para hindi Jaka.